Serbisyo Publiko, Aksyon, Radio. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Komentaryo. Sa balita, Isyo, Komentaryo. Serbisyo Publiko. Serbisyo Publiko, Aksyon, Radio. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Komentaryo. Sa balita, Isyo, Komentaryo. Serbisyo Publiko. Serbisyo Publiko, Aksyon, Radio. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, Manila Broadcasting Komentaryo. Sa balita, Isyo, Komentaryo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga Manila updates sa mga incident kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Komentaryo. Aksyon Radio. Isyo, Kagkaroon ang inyong alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 10 na bulan sa Marso tuig 2020. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, later entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras, mga isyu kini lang sa Aksyon Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, preparasyon sa palaboton nga panaad sa Negros Festival, nagapadayon sa piyak sang paandam sang COVID-19. Mayor Bing, pabor i-postpone ang recruitment sa mga Japanese employers sa probinsya. Dua ka tuig nga bata nga lalaki patay matapos nalapakan sang truck sa siyudad sang Kabankalan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Indeklarar ni Presidente Rodrigo Duterte suspendido ang klase sa tanan nga level sang eskwelahan sa pribado man o kon pampubliko sa National Capital Region o kon NCR. Sa isa kapag pakiginunanon kahapon upod sa katapos sa media, gipayag sang presidente magdalawig ang suspensyon sang klase tubtob Mayo 14 o kung Marso 14. Sunod kay Presidente Duterte, handom sang suspensyon among atun-an ang sitwasyon ng taon kung bala makabulig mapanubo ang kaso sang coronavirus 2019. Apang iklaro man sang presidente, ang suspendido nga klase mapilitan gihapon magtuon ang kabataan. Bangod ang mga barangay kapitan, amo ang gintugunan nga magmonitor, samtang ang kapulisan amo naman ang enforcement team o kung nagkakadto sa kada balay, agod masiguro nga wala nagapabaya ang mga ginikanan sa pagtudlo sa ilang kabataan sa sulod sang 5 kaadlaw. Samtang base sa pinakaulihing nga record, mayara na sang 24 nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Abot silngon, delikado na. Nagadamo, wala nagaiban ang sospisado nga mahimo nagabit-bit sining makamamatay na kagaw. Ang ekonomiya matamat nagasarurot. Ang dalagko nga mga kahiwatan, mga kalingawan, turismo, nga mo kundani ang magadulong sa aton sa dako nga income, amat-amat nga kawagtang, bangod, mahimo suspendihon ang madamo
kadalagko nga mga kahiwatan bangod sining COVID. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ay ako na istasyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Aksyon Radio, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. sa imo. Pagdaling Aksyon Radio, salamat sa pagservisyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagservisyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagservisyo. Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio, Sa balita, Bacolod sa komentaryo, sa imo.
Issue. Padayon Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Salamat sa pagservisyo. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Patas kag balanse. Sabi, walasang ginagampagan. Padayon Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Aksyon Radio. Issue. Serbisyo publiko. Padayon Sa Aksyon Bacolod, Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Inuig na nagligay. Ikaw di hapon ang ako. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Sa pagtuhaw sa mundo. Komentaryo. Mga balitang ang Issue. ganda, inspirasyon. Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Bacolod man sa gihapon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Bacolod sa mundo sa iyo. Padayon Aksyon Radio. Salamat sa pagservisyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Paskal balanse. Komentaryo. Issue. Serbisyo Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:52 na morning. Bilog nga dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental sa mga merkado morning. Kamusta? Medyo Manila, mapaang ang Broadcasting panahon Company. kahapon. Sa balita. Mabatyagan ang kasingkal sa init Komentaryo. pagkatapos ang porte nga buo sang ulan sining bulan sa Serbisyo Marso. Climate change mo. Wala kita kasigurado Bacolod, sa unay Aksyon kung summer Radio. good. Tagwak bulan na ulan. Sumumya, summer na. Gabo bang ulan, gabaha pa. Porte ang pagkulokambyo sa Manila panahon hindi Broadcasting na Company. mapagdan. Sa balita. Kamusta? Ang mga merkado sa sining Komentaryo. mga tinion. Ang amon patrol wala Issue. untat sa paglambiyong sa pila ka mga merkado Serbisyo publiko. ila man karon idulong dugay-dugay ang nagapanguna nga Sa presyo Bacolod, sa nagapanguna Aksyon man nga mga Radio. balaklon sa merkado. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Manila Good morning Broadcasting sa aton Company. nga mga suki. Sa balita. Good morning. Yari na ang mga Komentaryo. nagpapunang nga presyo sa baboy Issue. sa Burgos Public Market. Serbisyo publiko. Kagina Action Friend, naglabay makita sa isdaan. Sa Bacolod, Dapat Aksyon subong sa Radio. supply sa isda diri sa Burgos Public Market. And at the same time, Action Friend, ma-appreciate naman ang presyo subong, no? Kaya masyado ka barato sa mga isda subong diri sa Manila Burgos Public Market. Broadcasting Basta damo Company. gani supply sa Sa isda. balita. Expect kaglauman nga Komentaryo. maglubugin, no? Ang pila ka mga Issue. presyo sa isda no, sa Serbisyo Burgos publiko. Public Market. Pero this time, Action Friend, sa mid Sa section, Bacolod, diri Aksyon Radio. Connection of Friend, sa mid section along Mani de Mandara, di baboy kag baka ang mga available subong kagamat-amat na Manila pag Broadcasting iwa Company. sa mga Sa baboy balita. depende sa klase sa order Komentaryo. sa mga customer subong aga sige so subong available Issue. mo. Pangkabilugan Serbisyo pila publiko. ang presyo sa baboy subong Sa Bacolod, Aksyon Radio. 20 ang baboy. Kung unod sa mga manong barbecue, kalabanan niya pangitan nila unod mo. Tagpilas mo ang unod.
Pumigyan po. 220. Manila Timing nila mga Broadcasting manok, Company. barbecue, liver. Sa balita. Apay, abi. Komentaryo. 150. Issue. Ang atay di subong niya kung Serbisyo publiko. ang muna menu nila Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Isang baboy tag 150. Ang kilo Aksyon Bread. Di mayo ni siya. Sa mga cuttings na naman ready na okay kakain Manila siya subong. Broadcasting Company. Ginay mo sa niyo. Sa balita. Ano mga cuttings? Komentaryo. Pork chop. Issue. Baligyan siya. Cuttings. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Pork chop na ni. Tagpilas mo ng pork chop. About ang buyon kay kalabanan naman ang ginapangita man sa nga iban mga. Manila Broadcasting Company. Dire naman Sa kita balita. subong niya sa baboy. Komentaryo. Uluan sila. Issue. Ang para siya, dala na Serbisyo paipama na nila publiko. nga dugo, no? Ang para. Dulugaan na yan. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Aksyon Alvin, Yes, sir. ang panit kila. Ang palit gali, subong. Hinahimo kilawin bala. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Para sa imo is only one. Komentaryo. Magluwas sa Issue. sini. Kundi ang iba ginapanitan. Serbisyo publiko. Ginahimo ginili. Oo. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Dala na ginili. Subot sing ganon kung dala na giniling niya ay pagkaling ko siya para Manila Broadcasting Company. libre na. Sa balita. Komentaryo. Pang spaghetti, libre na galili. Issue. Ang galing, no? Di saktuhan gid siya. Serbisyo 220. publiko. Ang pangkansiya. Ang pangkansiya. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Pangkansi. Oo, pang... Ito ang presyo subong sang baka ang ulod. Oo, pero pangkansi. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Pangkansi. Komentaryo. Kaunta nila Issue. si Jason, no? Sa Sali Demandar. Serbisyo publiko. Aksyon na friend, si Jason. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. May menu na kita. Ilaka, ikatlo kita. Matamatol tawan to. Pagkatlo kita sa mga panakot naman. Kaya ang mga panakot sa mga action friend, may Manila nagtaas, may Broadcasting Company. naglubuman. Sa balita. Kayo sa mga Komentaryo. upo siya sa Nilaga. Issue. Si Toto, subong available. Serbisyo Ang available. Hindi siya available, but singaron, hindi po sa ganun na Sa single. Bacolod, Pero Aksyon, available. Radio. Available sa mga saktang nagahiwa, no? Sa mga utanon. Kaya damo niya siya ginahiwa subong. Anyway, so, mga panakota, kamatis, sibuyas, ahos, tagpila subong. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Ang panakot sa mga surprise, especially ang batuan, Manila kapsyon man sa Broadcasting Nilaga mo, Sa pampakaslo balita. pa lang ang batuan sa tagpila. Komentaryo. Patuan sa subong medyo nagsaka Issue. na hindi isang kilo sa Serbisyo publiko. Sa tag 60 subong 90 na ang Sa galaga. Bacolod, So, pero kami Aksyon, hindi patasubong Radio. sa tag 10 kapiso pwede magyapon litaw. Pwede rin siya, nakaputang na rin sa plastic, putang mo na lang. Oh, sa isa ka plastic pulo. Manila Okay. Ang Broadcasting kung siya Company. to, Sa available balita. ka ng katumbal, paitan. Komentaryo. Paitan sa hindi pagyapon sa Issue. maano sa 120 Serbisyo ang kapital publiko. subong, no? Pero kabaligyan ang pagyapon sa piso. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Aksyon Alvin, ang katumbalya pila ka klase na may kotitot, ang pinaka Manila kahang subong, Broadcasting anong Company. panawag na nila? Sa balita. Demonyo. Kahang Komentaryo. katumbal man. Issue. Serbisyo publiko. Tinatawag sila nga hangad langit mo na Sa Bacolod, pero kulito Aksyon, man siya gyapon, Radio. pero aksyon red dakogit kaya sa kulito.
Ang kulitot ako na sang gamay. Masyado kakahang. Kaya mo na sang original. Ay, setang lalangit. Manila Broadcasting Company. O, tangla Sa balita. Komentaryo. Bahado na siya, rubo. Issue. Ay, butang muli at Serbisyo publiko. Matang langit dito sa langit, kaya pero siya kahang. Sa Kasi Bacolod, hindi sa mga, Aksyon mas baka Radio. lang kulitot kaysa nga damit kayo siya masyado nga siya masyado kahang. Ang kahang gidya ang kulitot, gamay siya pero makapulit. Manila Broadcasting Company. O, by the way, ang kwalyo, Komentaryo. ang balatong. Ang balatong mo. Issue. Ang balatong sa medyo Serbisyo nabudugo na publiko. kay nagbaligyan na katungin sa kabukos. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Pero pag sumukay sa nagligyan 70, hindi ginagaligyan. 760 ang taas. Pero may dagko niya, alagbak ang galipon. Ang lipot, Manila kaya naman na siya Broadcasting siguro Company. mga 25 Sa balita. na. Kaya mo na siya pinakadako. Komentaryo. So may segunda, may termera. Ang Issue. termera sa aksyon sila mo na siyang Serbisyo publiko. Sa kabukos, 50 pesos na Sa lang. Bacolod, Sa naligat Aksyon mo na siya Radio. 80. Ayun, di lagba. Ano sa imo yan? Lagba, lipon. Lagba po ya? Lagba, Manila gusto niya. Broadcasting Optan mo na lang Company. bisan talong Sa balita. lagbaan pagit ni. O, sa pinagali talong. Komentaryo. Bigado man subong Issue. ang talong subong nagnubo, nagitnubo na. Serbisyo Atong sa subong publiko. ka talong ta 80 na lang ang kilo. Sa Bacolod, Aksyon Paris man na Radio. Marcoso kapagwa pa si Benri na lang po. Mapagwapa mang kuno mo. At pilang ang tindera. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Pwede siguro. Komentaryo. May rabanos na? May labalos ka rin, no? Labalos Issue. sa tagpilan. Ang rabat Serbisyo ng subong, publiko. 45 ang kilo. 45 ang per kilo. Ay, Sa paano mo Bacolod, na lang ni... Aksyon Radio. Kung siya? Ano galing ni? Langka? Langka mo slide. 40 ang kilo. 40 ang kilo ang surprise, no? O for ang muli ang Manila nagpanguna na presyo sa Broadcasting Company. Sa karne, balita. no? Nga may paaman pa sa nga untan. Komentaryo. Diri sa Burgos Public Issue. Market. Salamat kito, no? So sa aton pinalaga Serbisyo publiko. para matigid magkalibat nga. Santong Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kombinasyon sa itayong ang kaaksyon nyo, aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Sa balita. Philippine Standard Time las Komentaryo. 5:02 na. Hoy, padayon na ang libre nga medical check-up, Serbisyo libre nga publiko. konsultasyon sa Life Extension Sa Clinic. Bacolod, Alas 9 Aksyon sa aga, Radio. tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical Manila consultation kay Broadcasting puro Company. eksperensyado nga mga Sa balita. medical doctor ang nagka-clinic Komentaryo. nila. Pero ang pinaka-importante Issue. sa tanan, makabakal kamo sang Serbisyo ila produkto nga halin pa sa Amerika. Sa Bacolod, Mabakal sa Life Aksyon Extension Clinic Radio. ang pinakasikat, pinakamapatihan, ang vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gali ginarekomendar sa mga medical Manila doctor, Broadcasting ang botsingon Company. maayo Sa balita. klase na. Kaya bisan sa Amerika, Komentaryo. kagkaiping nga kapungsuran, ang Issue. panawag sini Super Life Serbisyo Extension publiko. Vitamin D3. Nagkakatas sa balatian Sa nga Bacolod, nagtapik sa Aksyon atong kalawasan. Radio. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, Manila kagalos sa tanan nga Broadcasting butika sa Sa bilog balita. nga Negros. Diri sa Bacolod, Komentaryo. ang Life Extension Clinic Aralang Issue. sa G.E. Esteban Building, Dalan Serbisyo Lacson, publiko. kilid lang sa opisina sang Sa DHL. Bacolod, Aksyon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon
Radio. Manila Broadcasting Company. Yari ang mga Sabalita. programa ngayon yung bantayan diri sa Komentaryo. DYEC Aksyon Radio Issue. Bacolod. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Manila Broadcasting Company. Sabalita. Action Komentaryo. Reports, second portion. Issue. Serbisyo Publiko. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon. Sa Bacolod, Bayan, Aksyon Radio. Aksyon, Balita, Morning Edition. Manila Broadcasting Company. Sabalita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon, Hotline. Aksyon, Sa Hotline. Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon, Balita. Manila Broadcasting Company. Sabalita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Aksyon, Sabalita. Afternoon Edition. Aksyon, Komentaryo. Afternoon Edition. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon, Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Aksyon, Company. Firing Line. Sabalita. Aksyon, Firing Line. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Sa Attention all units. Aksyon Radio. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Manila Broadcasting Company. Sabalita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEC Manila Aksyon Radio Broadcasting Bacolod. Company. Sabalita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Diri kita. Preparasyon sa palaboton nga panaad sa Negros Festival nagapadayon sa piyaksang paandam sa COVID-19. Balita Kapitol. Tungkol kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na friend, 80% Manila na ang preparado Broadcasting ang Company. komitiba nga Sabalita. nagka-preparar karon sa Panaan Komentaryo. Festival 2020. Ining parayag Issue. yan ni Panaan sa Negros 2020 Festival Director Serbisyo Publiko. Chililid Cordero. Sa din aksyon na friend, apisar Sa sining nga Bacolod, pamahog sa Aksyon coronavirus disease Radio. upon COVID-19. Naghihapon ang tanan ng mga local government units sa ila sining nga preparasyon sa aktibidad ang padayon nga ginahiko para sa sining nga mga tingon. Manila Wala pa sa advice Broadcasting o Company. direktiba para Sa sa balita. sinitalapan ikan man kay Governor Komentaryo. Eugenio Silacson kundi di bala ang Issue. iwa action na friend sa Serbisyo kahapon Publiko. nagpalayan man si Vice Governor Jeffrey Ferrer Sa Bacolod, hangyoon Aksyon si Lacson Radio. kung pwede ipaiway ang Panaan Festival pero sulong ng Ferrer na maligid na sa gobernador ang yaman lang na alarma na siya bangod sining pagtaas ang numero sa mga Manila positibo sining Broadcasting COVID-19 sa Company. bungsod ng Pilipinas. Sa balita. Naibalaan nga ang Panaan sa Komentaryo. Negros mag-umpisa ini
sa Isyo. Abril 20, Toktob 26, sining nga bulan, Serbisyo sining nga tuig publiko. 2020. Kag kakalo naman kita Aksyon Sa Friend, Bacolod, kabilog nga Aksyon, Negros, adagatapong Radio. diri, kag dagsaon ini sa mga turista. Ilang balita, ini Aksyon Brian more than nag-report una sa balitaw na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Sa balita. Standard Time, las 5:09 na. Nagabakal na Isyo. kamuhabon, 100% natural, habon wala Serbisyo sa ginsimpon publiko. nga chemical, puro-puro kag hindi makaalit Sa sa Bacolod, planet. Aksyon Amo ni siya ang Radio. Santon Plus Herba nga habon. May antibiotic ka pang dipinsa sa germs, viruses kag bakterya. Santon Plus Herba nga habon. Epektibo Manila ini. Broadcasting Batot sa mga Company. katol, arikis, Sa balita. punggod, alap-ap, ringworm, kasma, Komentaryo. kag baho sa lawas. Kadiban Isyo. pa nga problema sa aton panet. Serbisyo Santon Plus publiko. Herbal Soap, Healthy Beauty, apor Sa double Bacolod, ang presyo. Aksyon, Gusto nyo, Radio. magpino ang cookies ka magubin tulokon, Santon Plus Herbal nga hamon ang gamiton. Ang Santon Plus Herbal nga hamon mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver Manila sa tagsa Broadcasting ninyo ka Company. mga puluyan Sa balita. pagi sa Komentaryo. www.kalusuganyan.ph o kung Isyo. kalusugan yan, Facebook page. Serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Bacolod, Time las 5. Aksyon, Radio. Tanda. Yari ang recap sa resulta sa Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, Manila, 23-28. Sa Una balita. nga bula resulta, 23 Komentaryo. kag 28. Second Isyo. draw, ikadua nga bula, 25-5. Serbisyo publiko. Ikadua nga bula resulta, 25 kag Sa Bacolod, 5. Aksyon, Third draw, Radio. ikatatlo nga bula, 36-31. Ikatatlo nga bula resulta, 36 kag 31. Manila Broadcasting Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos gabi program. Standby. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Naghakot sang pagpasidungo Isyo. ang mga katapo programa kag drama Serbisyo sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa tingog kag Andurawan Awards 2020 sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Manila. Edmundo Ilocuente. Komentaryo. Isyo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Moden, News Presenter of the Year, Boy Duray. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Manila Best Radio Drama, ang Timbangan sa Katarungan. Best News Program for AM. Aksyon Balita Banat Gulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM. This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo dito sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Radio. Manila Naghakot sang pagpasidungo ang mga katapo programa kag drama sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa tingog kag Andurawan Awards 2020 sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo Ilocuente. Manila Broadcasting Company.
Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Molden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton. At Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamagi. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Andurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Molden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton. At Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamagi. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Andurawan Awards. Radio Philippine Standard Time, las 5:17. Sa balita. This time check is brought to you by Komentaryo. ACS Manufacturing Corporation, Issue. ISO certified, world-class quality. Serbisyo oras Publiko. ginadulong sa aton sa kaluan sang Tanduay 5 years. Sa Bacolod, Tibay ng loob, Aksyon tibay Radio. Tanduay. Oh, kape-kape tanay. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. May diabetes ka? Amo ining gamitan ninyo. Kay wala ideya Manila, kalamay. Natural sweetener lang. Sa balita. Nagapangapi na ka mo healthy. Komentaryo. Uy, may mga exam subong ang pila ka Issue. mga bulutuan, mga ginikanan, bakling kabataan Serbisyo sa Publiko. Dr. Alfred's Green Coffee. Magkuha sila Sa sa ilang Bacolod, pasinawan Aksyon kapag 6 Radio. Gaalerto sila. Gaambring memorya. Daw wala ginakapoy. Daw wala ginatuyo. Amo ining sikreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Pwede sa mga Manila, lula, Broadcasting lolo, Company. ginikanan, Sa balita. kabataan. Hindi ka mo magkabalaka. Komentaryo. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, Issue. non-acidic, non-addictive nga kape. Serbisyo Sope Publiko. ng kabataan para sa ila sini Sa Bacolod, pag-apre Aksyon sang memorya. Radio. Daw ga pagsik ang kabataan, daw always undato ang kabataan, pati sa paggamit sang Dr. Alfred's Green Coffee. Subong na kay Manila, ng kabataan. Broadcasting Ang Company. Dr. Alfred's Green Sa Coffee, balita. mabakal na sa tanan nga sanga. Komentaryo. Sa Sincer Drugstore, Wacom Issue. Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Serbisyo Cherison Orway, Publiko. sa second floor sang Lopez Aranita, Sa kag tanan nga Bacolod, drugstore, Aksyon malapit Radio. sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na.
kahapon tinipon Manila sang presidente Broadcasting Company. ang Sabalita. tanan-tanan nga mga opisyal sa Komentaryo. Interagency Task Force Issue. agod hambalan ining karon dahil Serbisyo mapunggan nga publiko. paglapta sang coronavirus. Aksyon. Ipatawag sa Radio. Executive Secretary Salvador Milladia, Health Secretary Francisco Duque III, Justice Secretary Minardo Ibarra, Tourism Secretary Bernadette Manila Romulo Puyat, Broadcasting Company. Cabinet Secretary Sabalita. Carlos Nuglares, kag of course, Komentaryo. wala nagakaulihi si Senador Issue. Bongo. Patamo niya nga Serbisyo tripod-tipod si publiko. Bongoya, hindi ina mauli. Ara Sa gipirmi. Bacolod, Aksyon Radio. Briefing, ginhambalan, ano ang himuon sa gobyerno. Kay ang Pilipinas nakarecord sang dugang nga napulo pagin nga kaso Manila sa COVID-19. Broadcasting Nagtotal Company. ini sa Sabalita. pungsod 20 tanan. Komentaryo. So amo ini kabangdanan agin Issue. suspender gani sa presidente ang Serbisyo klase publiko. hasta gid sa Marso 14. Sa Bacolod, Di hambalan. Aksyon Agod Radio. nga mapasiguro ang ikaayong lawas sa mga Pinoy. Ang presidente kahapon na nawagan sa pumuluyo, turista, mga tag-iya sang establishmento Manila komersyal Broadcasting na Company. kinahanglan magimo sang tikang magatag sa mga Komentaryo. direktiba advisory. Issue. Agod nga hindi maglapta kag hindi Serbisyo magdamo ining kagaw nga ni nga Sa Bacolod, mamatay. Aksyon Porte Radio. ang coronavirus. Labanan na nagaduging ini siya sa mga mabugnaw nga kapungsuran. Suno sa report kung purti kainit sa isa ka lugar, Manila kakapatay man ini Broadcasting siya. Company. O galing Sabalita. pag-strike sini, panahon gid Komentaryo. sa tig tulog na. Amoy na Issue. nga siling sang presidente, oy, Serbisyo publiko. tanan-tanan dapat magalong at tanan nga ahinsa Sa sang Bacolod, gobyerno, Aksyon kinahanglan may Radio. nagakaigo nga tikang nga himuon, mga establishmento komersyal, dapat magbutang kamo sa nagakaigo nga panagang, agod hindi maglapta, ining Manila makamamatay Broadcasting Company. nga balatian. Uy, kadamuon sa Komentaryo. kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Issue. Pilipinas, nagsaka na sa 24. Serbisyo nadugangan naman publiko. ang kaso sa isa ka pagpakiginunan upod sa media Radio. kahapon sa gabi mismo si Presidente Rodrigo nag-anunsyo na 4 bang nadugang sa COVID-19 nga kaso sa Pilipinas. 24 na tanan. Broadcasting Company. Pero gaamat Sabalita. delikado, gaamat-amat Komentaryo. lapta ang kagaw sa pungsod Issue. Pilipinas. Along Serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:22 na. Resulta sa luto pagkatapos ini. Ang certified user sang Manila Broadcasting Company. Sabalita. Komentaryo. Ang paraan Issue. ng paghuhugas ng kamay. Ang Serbisyo gusto at publiko. regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang Sa paraan Bacolod, upang makaiwas sa Aksyon mga sakit. Radio. Ito ay makatutulong sa pagtigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Manila Ikalawa, Broadcasting Company. sabunin ang mga palad. Sabalita. Komentaryo. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga Issue. kamay. Sumunod, kuskusin ang mga Serbisyo pagitan publiko. ng daliri. Ikalima, kuskusin Bacolod, ang mga kuko. Aksyon Radio. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa Manila magkabilang palad. Broadcasting Company. At Sabalita. panghuli, banlawang mabuti sa Komentaryo. malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay Issue. gamit ang single-use towel o air Serbisyo dryer. publiko. Todo laban kontra 2019 Bacolod, novel coronavirus, Aksyon acute Radio. respiratory disease. Manila Broadcasting Company. Sabalita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Yari ang mga programa na inyong bantayan diri sa DYEC, Aksyon Radio Bacolod. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Action reports. First serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action reports. Second portion. Action. Balitang Bayan. Manila Numero 1. Broadcasting Company. Balitang Bayan. Sa balita, Numero 1. komentaryo, issue, Action. Balita. serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action. Manila Hotline. Broadcasting Action. Company. Hotline. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action. Balita. Sa Bacolod, Aksyon Huli. Radio. Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Santon Plus Herbal Oil Balanyos na may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Palanakit sang kalutalutahan, mayo ginibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Butod dyan sang kabadaan, ibanyos lang ang Santon Plus Herbal Oil. Sakit yan, sakit puson. Kinanglanon mo ang Santon Plus Herbal Oil. So bakal ka mo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sa pagkinanglan kag emergency, inyo gitini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil babakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan, pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung kalusugan yan Facebook page. Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Sa Philippine balita, Standard Time, las 5:26. komentaryo, Standby. issue, Iyari na ang Lotto Resort. Resulta sang Lotto 655 kita. Sa Bacolod, Jackpot na kudako Aksyon naman. 70 Radio. milyones, 70 million. Kombinasyon in any order. 43, 50, 33, 49, 25, 20. Broadcasting Company. Resulta sang 655, 43, 50, 33, Issue. 49, 25, Serbisyo kag publiko. 20. Sa ilo kita 645, Sa ang Bacolod, jackpot 8 milyones, 8 Radio. million. Kombinasyon in any order. 26, 16, 42, 34, 41, 3. Manila, Resulta sang Broadcasting 645, Sa balita, 26, 16, komentaryo, 42, 34, 41, serbisyo kag publiko. at 3. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Babalik kami pagkatapos ng 5 minutos na paid program. Standby. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Una sa balita, una sa aksyon. serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 5:33 na. Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini nga magpakupos sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Tumor ka man, bukol sa baga, goiter ka man, tunawon ina sang Santon Plus Herbal Capsule. Kasi una, pag tumubo ang goiter, paopirada yon. Tubo ang tumor, paopirada yon. Ang pagpaopira okay man. Galing may agi, may pilas, may pinahian sa Santon Plus Herbal Capsule ang mga bukol na nagatubo sa inyo lawas, iya ina tunawon.
Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siyang kapabakod sa inyo lawas, immune system. Kabisan ano nga sahi sa panahon, tig-ilinit, tig-tulog na uman, hindi kadali-dali tapikan, trangkaso, ilana, sipon, ubo, kag iban pa nga pamalatian. Amo ini siya ang masyado kabakod, nagapabakod sa atong immune system, nagapabakod sa atong lawas. Ang ayan sila nga duha makupod, ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Wala gabulag, kaupod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsan mo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusuganyan Facebook page. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:35 na. Diri kita, Mayor Bing Pamor, ay postpone ang recruitment sa mga Japanese employers sa probinsya. Manila. Detalye po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayo nga Aksyon Fred, paborani Bacolod Mayor Evelio Leonardia ang rekomendasyon sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 nga i-postpone sa mga Japanese employers ang pagpatigayon sa recruitment sa mga skilled workers dito sa Negros Occidental. Kahapon nga daw Action Fred sang nagpatigayon sang pagsinapol ang task force kag dito ilagin desisyonan ang pagpasar sang resolusyon nga nagapangabay nga i-postpone ang recruitment partikular na diri sa mga syudad sa Bacolod kag Banwas sang Musya. Ginpahayag sang alkalde nga pabor sa Action Fred sa resolusyon sang task force bawat sa iya prioridad sa syudad ang ikaayong lawas sang publiko. Sa ribalon Action Fred ang pungsod Japan ang mayaraman sa kaso sa COVID-19. Nangabay man Action Fred si Mayor Bing sa mga accommodation establishment kang isang hotel ngayong kaso nga madayon ang ining recruitment hindi pagpatunon sila mga establishmento ining mga Japanese national. Tama, gusto ng ila. So, I totally agree that you should ask those Japanese courteously and very diplomatically nga ayon ta sila kung pwede i-postpone. Nabatian si Mayor Bing Leonardia. Sa mga ka-aksyon naton, ini magkalipad nga mag-inom sa Life Extension Coffee Mix sa kada aga. Bawod ang Life Extension Coffee Mix, ang mayara sa Brushing Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Ini ang pinakaunang kape nga mayara sa Vitamin D3. Mabaka sa Life Extension Clinic sa J7 Building, Aksyon City, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Day Salazar. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:37 na. Babalik kami pagkatapos ang magay. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang nakatapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Andurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Aksyon Radio. Gimpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Molden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kira, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton.
Madamog higit salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Naghakot sang pagpasidungo ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Serbisyo publiko. Himpasidungkan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kira, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Gulid ni Aksyon Rex Canton at Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamog higit salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Naghakot sang pagpasidungo ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Himpasidungkan bilang icon of radio si Eduardo Sa siyudad sa Kabangkalan. Si Aksyon Eden na po so may report. Aksyon Eden, please go ahead. May nabasang truck patay ang duha ka tuig na bata nga lalaki matapos nalabakan sa truck nga may karga nga kinahat ng kampling. Las 4:30 sa hapon, Marso 9, sa Sitio Ulalod, Barangay Oringaw, Siyudad sang Kabangkalan. Ang biktima ang hungod wala gingalanan na residente sa nasabit na lugar, samtang ang driver sang truck apo naman si Franklin Amorganda, 32 anyos, kag residente sang Tamiso, Siyudad sang Bais, Negros Oriental. Sa inisyang investigasyon sang kapulisan, nagabiyahe gikan sa Banwa sang Bais sa Siyudad sang Kabangkalan ang truck, sang hinali na lang sa nagtabok ang biktima gikan sa nakatundan padulong na siglangan nga direksyon, rason nga nabungguan kag nalabakan sang pangulihi nga guman sang truck nga mong gintunaan sang iya sinig nga kamatayon. Preso karon sa custodial facility sa Kabangkalan PNP si Amorganda para sa nagakaigo man nga disposisyon. Ang ini nga balita ang dulon sa inyo sa GTX 500. Sa imo pag-exercise, hindi magkalipat nga mag-detoxify. Ugali ang pag-inom sa GTX 500 kay ang GTX 500 ang nagatinlo sang imo nga dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxins sa imo nga atay. Liman ang nagabulig panubo sa imong blood sugar, bangod kong organic compound ng lysine, charantin, kag polypeptide. Gani sa may mga mataas na cholesterol, mataas nga blood sugar, bangod sa diabetes, make sure na mag-inom sang GTX 500 sa kada adlaw. Mas naming updan sa pag-inom sang MyDC, ang alkaline na vitamin C, nag-edukar, nag-balanse, kag nagapabakod sa ato ng immune system, ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga balanian.
Kagang Mighty C ang alkaline Serbisyo ng vitamin publiko. C, manamit na nga antioxidant ng vitamin para sa mata, kinahatagan sang alibyong nagagkurap-kurap ng mata, kat narata kag glaucoma. Balita halin sa Nokpo ang Aksyon nyo. Aksyon, Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Manila, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Komentaryo. Babalik kami pagkatapos ng 5 minutos Isyo. na paid program. Standby. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Manila, Broadcasting Company. Sa balita. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Andurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Himpasidungkan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art by Point, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton sa Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amuglit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon, Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Andurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Manila, Broadcasting Company. Himpasidungkan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art by Point, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton sa Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amuglit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Andurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Himpasidungkan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art by Point, Reporter of the Year,
Brian Loden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kira. Best Radio Drama, Ang Timbangan Sangkatarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo giti sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod. Naghakot sang pagpasidungo ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Payhupon, Reporter of the Year, Brian Loden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kira. Best Radio Drama, Ang Timbangan Sangkatarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo giti sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Naghakot sang pagpasidungo ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Issue. Serbisyo publiko. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year. Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Broadcasting Company. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Tatlo ka mga persona samtang ang isa diri Serbisyo publiko. palagyo sa bypass operation naging patikayon sa mga kapulisan sa ilalong sang police station number 2 mga alas 7 PM na kagabi sa Purok Nami-Nami, Barangay Panago. Panago na naman action friend. Kapo Manila report ato duha to Broadcasting nagkalapan Company. sa bypass operation Sa sa Barangay balita. Panago. Subong niya Komentaryo. Panago na naman. Now, ang subject to reaction friend. Issue. Si Serbisyo publiko. Alex Natuel kag Sa Bacolod. naka-start siya action friend Aksyon. kag nakapalayon Radio. siya matapos na ipaluan ang ipaligyan niya sa Shabu Police Kali. Udapok man ang mga kaupdanan sini nga si Arlie Galgarin. Manila 20 anyos Broadcasting kagagusto sini nga Company. si Raquel Sa balita. Benito Adios. Nadakpan man ni Komentaryo. Armando Galgarin 57 Issue. anyos. Doon sa'y nagapuyog Serbisyo sa amuan nga lugar publiko. na usuro diri kay Police Major Sheila Gavana. Sa Bacolod. Ang hepe sa Police Aksyon Station number 2 Radio. ining si Natuel. Ang tigayon nga nakaparagyo matapos nagbaligyan sa isa kay elongated plastic sachet
sang suspected Cebu sa isa ka polis nga nagpakuno-kuno Manila bayer. Aling ito sa uli Broadcasting na Company. musikan niya nga polis Sa ring balita. nagpagilbalikaan niya. Komentaryo. At nga madasi kini nga nakapalagyo na Issue. nakuha sa puluyan sang suspect. Ning unsi Serbisyo tanan ka plastic publiko. sachet sang suspected Cebu Sa Bacolod, para Aksyon, Cornelia. Radio. Samtang sa station number 1 dakukman ang top number 6 top most wanted person sa hanay sang police station number 1. Diin ang suspect Manila kilala kay Mitch Broadcasting Alvarez Company. alias Nickel. Sa balita. 37 anyos ang Komentaryo. Boulevard Barangay 13 diri sa siyudad ng Issue. Bacolod ng sunod ni kay Police Major Jobel Sidel. Serbisyo ang hepe sa publiko. station number 1 inserbihan sa mandamiento Sa de Bacolod, aresto Aksyon, paagi Radio. kay Police Staff Senior Master Sergeant Ronico Dis Pabiladero warrant and subpoena officer ining suspect nga Manila si Broadcasting Company. Alvarez ni Sa matapos balita. nakitaan kagabi Komentaryo. along downtown La Plaza and siya Issue. ang nagapangatubang sa kaso violation man Serbisyo sa section publiko. 5 sang RA 9165 ukon Sa pagpaligya Bacolod, ng illegal Aksyon, nga droga. Radio. Warrant of arrest ang gagin issue ni Judge Eduardo Saison ang presiding judge sang RTC Branch 54 na pinsahan November 7 of Manila 2019 karon si Broadcasting Alvarez ang Company. tiniduman Sa balita. custodial facilities ang station Komentaryo. number 1. Balita Issue. sa patron ang kaaksyon nyo, Aksyon Alpin Serbisyo Graba. publiko. Una sa balita, una aksyon. Aksyon Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ni Life Extension, Vitamin D3, Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Radio.
Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Una sa balita, una sa aksyon. Issue. Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin mapangot kita sa tak na lasais. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Manila, Aksyon Radio. Serbisyo komentaryo. Issue sa Bacolod, Aksyon Radio. Serbisyo publiko.